The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasar 58. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, senaryo na kita sang panahon. We have on the line Sir Gan Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Aksyon by mayong gabi sa aton mga listeners sa na lakat sang aton chimpo sini nga gabi. Webes kita karon Marso 10 tuig 2022 na wasaag na ni ang aton nga low pressure no. Ante siya pangot sa kwan sa aton nga par pero di pa lang sa Puerto Princesa daw nagwasaag na siya sa isla sang Palawan. Share line karon naka-influensya sa nasidlangan nga bahay sa Southern Luzon kay diri sa aton sa Kabisayan, partikular sa diri sa aton sa Kabisayan karga Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Kabikulan, Mimaropa kag Quezon. Di maulanom na Japon no. Ini siya magalumon ng kalangitan may lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uban. Alin ini Japon sa low pressure area kag shear line. Ang ikadua naton nga weather system sa mula ni ang northeast monsoon sa gihapon dupoy-dupoy sang hangin amihan nara siya sa northern kag central Luzon, partikular diri sa Cagayan Valley kag Aurora nga magalumon ang kahawaan nga may mahinay o kon manipis lamang ang mga pag-ulan o kon pagtulotaliti. So halina sa northeast monsoon ang Ilocos region kag Cordillera nagapabilin nga maayad-ayad bang ilang at tiyempo may paggulugal ang kahawaan as nga magalumon ang kalangitan may naligwin man ini nga mahinay o kon manipis lamang ang mga pag-ulan o kung pagtulutaliti. Northeast monsoon sa gihapon ang ginahalinan niya sini. Ang Metro Manila sa iban nga bahin sa atong kapungsuran nagapabilin nga maayo pa man ang tiyempo nila parehas sa mensionar ko nga may pag-uungguom ang kahawaan na magalumon ang kalangitan may naligwin manini nga mga pag-ulan o kung panag-ubalin ini o kung tugas ng easterlies ginaugdan sang localized thunderstorms. Ang seaboard dito sa northern Luzon, western section sa central ka southern Luzon, ara gyapon sa kasarangan basta nga may pagmadlos nga huyop sa hangin halin sa direksyon namin na silangan may kasarangan basta nga mabalod ang kadagatan. Kag sa iban nga bahin sa Luzon, upod kita diri sa western seaboard sa Kabisayan. Medyo may pagmadlos man nga uyop sang hangin alin ini sa direksyon na sidlangan pakadtos nga aminan na sidlangan naman kag medyo na tandog lang ang si surface ara sa kasarangan as nga mabalod ng aton baybayon sa probinsya daw moderate lang aksyon bay pero wala tagil warning advisory nga gindeklara sa Pag-asa. So karon alas 10:39 mauna ang hunas naton 0.3 metro. Ang taob magabalos alas 3:47 buwas sa aga 0.5 metro ang kadalumon. Ang taob ay kalabot 1.0 metro. Nagnabaw ang mga hunas ng taob nato no. Dason alas 5:55 sininga hapon
tunod siya ring adlaw, magabutlak ini siya alas 5:53 buwas sa aga. Aton nga high tide, kag low tide. Kag ang aton temperatura nagahamboy kita karon sa 24 sa 31 degrees Celsius. So, 75.2 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Bao kagabi, ginkibot man kita Sir Gandis Bacolod, no? Ha? Oo. Ginkibot man ang Bacolod noon kagabi, sang grabe nga maubo sang ulan, pagkaaga bahagin. Tigin kwan man na naton kay hindi to siya kwan kay gin ukay ko sa thunderstorms advisory, rainfall warning. Ang Bohol, Mactan, ang Giwan Doppler radar kag diri sa aton sa Haro. Iloilo nga Doppler radar. Way na upod. Way na upod, no? Ang Negros Occidental kon diri sa syudad sang Bacolod. Nga upod sa ilang nga thunderstorms advisory kag rainfall kag heavy rainfall warning. Wala. Galing lang kay si low pressure area. Ari siya sa tunga-tunga sa Zamboanga City, kag Puerto Princesa. Ang iyang coordinates grid area sa Baybayon sa open high seas sa sang Sulusi. Tinga kon amang tropical disturbance nga ara sa Damor nga ma-induce ang water vapor evaporation, i-condense siya sa rain showers, no? So lapit man lang ang proximity dira sa Sulusi kag diri sa aton Tacloban niya. Tacloban niya gid ang panay kag halos ang bilog nga isla sa Negros. So daw alauna imedya nagprolong Puertito. Mga 2 ka oras, no? Lawig lang. Oras ito nga. Iban gin baha gid man kuno Baha. Galing daw nag-subside man lang. No? Ayun gani, way hangin. Gani man nagalo may mga nag-evacuate gid man kagabi pero pagkagati balik sa normal, Sir. Way na nag-subside siya. Sige, amo ginahambal naton nga hindi tagid mapakta ng panahon daw bisan magkinaano. Halong lang. Sir Gan, salamat gid may gabi. Yes, sir. Action firing line. Matulotawhay subong liwat ang aton sini kaugalingon, aton sini nga palibot pero amo nang hambal tabla. Ang panahon hindi tagid ma-predict ang iya sini nga situation. That's why nga sa tanan nga tiniyon dapat may preparasyon gid kita. So sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time, las 7:05 na. Karon nga adlaw Webes kita, yari na sa Marso 10, 2022. Action firing line. Bukas na nga ton sa ring Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa ring text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sa ring mga komento kag mensahe. Ayo lang ko, hatagin ka mo komento sa aton sa ring topiko, most likely, ang aton sini pamangkot subong nga gabi. Mapati bala kamo o kun sa indi nga may ara sang kuno-kuno action hands nga ang iga-endorso ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagka-presidente nga kandidato amo iya si Manila City Mayor Isko Moreno. Action firing line. Aber kamo, aber ang mga bana-bana dabi ano bisa paglantaw nyo. Kundi subong si Duterte wala pagid sang may ginpabutsyag kung sinong gusto ya nga iga-endorso nga magabulos sa iya sini nga trono. Way pagid dinahom-dahom mo, no? Kay tani ang anak sinigin man ang target nga padalaganon presidente o galing way lang gid na materialize abi. Susubong linong pastong ang gabi sa Duterte. Pero may nagalusot nga mga information nga daw si Isko Moreno mapahati ka muna o kun sa indi. Action firing line. Aber nga ang nakahambal ko sina subong nga hapon Action El Rey may ara sang launching diri sa Bacolod nga Isko Sara tandem mga kaksyon. Pati ka mo sindi pakita ko sa inyong litrato karon. Ipasa ko da karon Action El Rey kay pakita talang bla ining launching nakitaan ko malang ni gani ginpasa malang sa ako nit proti sure gid gali nga may ara sang Isko Sara tandem iya mo. For news malang ni aton way kuya kabaligya sinisila
Basta mo nang galagaw subong kag ara ang kamatuoran ipakita ni Action El Rey karon digidugay. Action firing line. Text and chat na mga best friends, mga ka-aksyon sa aton sa nga pagpangalag. Pasensya. Maano man ko Action El Rey, ga-adlib ko yan sa FM sa radyo natin, San Carlos. No? Action firing line. Sige, dapat may komento gid ha para makaringaw kita magbasa. Kag kamo mismo mangin part sa aton sa nga pagpangalagan. Action Brian Borden. Action firing line. On board na, Tob las 9 tak na sa nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sini nga pagpangalagan? Action firing line. Isa sa napatay o kung isa sa duha nga napatay nga NPA allegedly suno sa kapulisan dito sa Banwa sang Isabela hindi kilala sa mga anay miyembro man sang NPA nga nagbalik na sa sabak sang gobyerno. Action firing line. Kaya ang balsang Philippine Army basi bagong recruit lang gina-train pa lang or pangayaw nga diri tulutistingan sa Negros Occidental tiano mo na karon kay nalastra iya sa ning pagserbis ang warrant of arrest. Action firing line. Samtang napatay man nga NPA nga leader kuno sang Sparo ato nga ginserbihan sang warrant of arrest dito sa Isabela, may posibilidad nga siya man kag ang mga kaupod sini among suspitsado sa pagpatay sa tong isa ka amay kag pagapos ang iya anak nga 14 anyos nga taga Canlaon pero nagalibod sang radyo dira sa Banwa sang Moises Padilla. Action firing line. Kag ang iban pa nga balita ho pantalan sa Bacolod dapat nga hugton pag pagbantay batok sa mga illegal kaangay sang droga mga kakson. Action firing line. Kag pila ka mga lugar sa Bacolod kagabi ginbaha ginkibot ang Bacolod noon kay sang temprano to kainit sang sitwasyon pagkatapos bumubo ang tuman ka kusog nga ulan ti bumaha gid ang pila ka porsyon sa Bacolod may lang kay waysang may mga nagkala-disgrasya or dako nga damage abi magluwas sining overflow kon taytay dira sa may Vista Alegre nga dugay na gid man nga guba da nga duay ginasapak na Action firing line. amo na ginahambal Action El Rey nga subong kadamo naman sa mga maayo nga dalan di sa Bacolod Action Hands nga ginapangkalkal naman sang DPWH nga katarong paman sini nga ang atutong taytay nga nagaangot sa mansilingan kag Vista Alegre nga daw marusnok na kay narusnak na gid gani wala nyo na kay uha. Action firing line. Dibla hambal nila ti barangay road na yan na sang syudad ya sang barangay ti idiyahan nyo da DPWH kay ang maagi da hindi man taga Ukraine ka taga Russia bakulod non mangyapon ka Negrusanon. Action firing line. Pwede nyo lang na i-divert or basta lisuon nyo dang ang inyo sining program og works nga ati iniho diri tani butang ho kay para mapuslan taning taytay nga ini kabalo kamo may pwede ka shortcut tani halin di sa Vista Alegre pakadto sa mansilingan mo agi kada lapit sa may San Miguel daho before or unhan sang Santa Fe may ara da lakturan sa pakadto da sa may relocation site na may ara da Action Hands may taytay na ginhimo nagkalamusdok na lang why gid ginrenovate hasta nga subong ginagyan sa ulan kagabi nga doon naman maintindihan kung bagyo ko nanuto why gida Action firing line. timeraw siya hindi na gaangot sa mansilingan sir abada na basta may ara da kay kaagi ko da labay nga naga bike ko ginbitbit ko lang bike ko kay doon di gidya klakad kasi siyempre gubaon ano na abada sky na dira ano nang tawag sinada basta may lakturan da nga pwede gid mapaobra na sang syudad o kung sa kongreso sa district man di sa Bacolod sa DPWH para puslan ta na why na sapak. Action firing line. Ay nako pero are ang iban nga balita mga kaaksyon 2,395 ka mga nahalitan sang Bagyo Odette sa Isabela ginhatagan bulig gikan sa gobyerno probinsyal. Action firing line. Wala untat nga tagtaganay sa probinsya. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, ato balang mga kwan, ato balang mga LGUs balang wala naka panghatag sang formal sa mga kwan, sa mga ayuda sa Odette. Ginapanilagan kabobla subong Action Hands. Kundi damo to sa mga LGUs nga daw
kadamo gali sang wala natagtagan sang 5,000 to nga nagkalugubang balay, ginapanilagan sila subong sa nasyonal. Action firing line. May tawo di subong Action Hands nga ginamonitor sila. May nahibalan ako nga isa ka syudad, Action El Rey, nga amo ni subong ang ginamonitor gid nga daw wala ginakatagtag kuno maayo na. Action firing line. Hala nyo gid na, hindi na bala inyo kwarta. Yan na sa mga tao ibalik ta na, labi na gid sa mga naigo sining nasambit iyang nga bagyo. Uy, grabe nga balita, Action Henso. Hambal ni Gary Amirila, ang taytay kuno nga narusnak kagabi, Action Hands, ginpadal-an na sa materyales ni Anay Congressman sa 3rd District Albi Benitez. Ginpaubra na yon? Purti, no? Tinaway pa na pungko. Purti, man. Gasusin niya sa Action Hands. Aproba. May problema. Gin-chat man lang na sa ako. Hindi ginbasa ko man lang. Naginbasa ko man lang ng gina-chat. La shit, itres eh. Action Brian Borden. Action firing line. Wari mga balita maka-aksyon dito sa national kag international kita anay, no? Ang Britain subong maka-aksyon nagpadala sang dugang nga mga missiles dito sa Ukraine. Agod i-support sa padayon gihapon nga gubot dito sa Ukraine kag Russia nga ini. Action firing line. Why gid pa matigayon hulat-tulaton ta karon kay may 3rd round sang inistoryahanay katawhayan subong tong adlaw Webes mo, no? Subong adlaw basi karon sa gabi maplastar ta ini mga kaaksyon or mabuwasan ta kung anong result sini, no? So nagligad nga adlaw ang presidente sang Ukraine nagpalayag. Siya hindi nako magpamiyembro pa sa NATO. Diri ni nagumpisa tanan-tanan mo sa nulo NATO nga ini, no? Siya din nako magpamiyembro, no? Kay daw na batyagan man sang presidente sang Ukraine nga daw wala man siya ginbuligan subong nga pinaulanan sang missiles ni Russia. Action firing line. Ay, kaluluoy lang gid gani, no? So, di na ko mapamiyembro. Sa, kuha na lang pahimuyong na lang ko di. Pagkabati sina, pagintindi ko, nagkulukalma ang pagpangatake sang Russia sa Ukraine mga kaksyon. Ti ara man lang gali. Oo, nagkulukalma na sila Action Hands. Pero may haboy-haboy gyapon eh. May haboy-haboy mangyapon si Russia. Tiara malangali, kung nabatsyagan mo man lang aduway ka mga friends da, ti kuan ka na lang, gwa ka na lang da. Oo, kag isa pa, hindi pagin man siya miyembro mo. No, manog pa miyembro pa lang. Ti inunahan ni siya ka Russia palupad, ti karon atong miyembro nga 30 sa NATO, nga mga pungsod, wala gid may nagpakita nga magbulig sa Ukraine. Ti amo ning Britain guro, amo ni pulo padala ti gagmay, hindi gid maka-cope up kun inaway gid yang tutuod ang paghambalan. Action firing line. So naka-decide ining presidente nga hindi na lang magpamiyembro. So nagkulokalma. Kabay pa nga sa sini iyang sining ikatatlo nga round sang inistoryahanay sa mga delegations sa duha ka pungsod Russia kag Ukraine. Basi ihambal na nato sa delegado ni Zelensky nga why na hindi na kami magpamiyembro pa kag mauntat na mga kaksyon ining gira. Mapati lang ta kung maguntat ng girahay dito kon nagpalauli na ang ining nasambit iya nga mga hinganiban kag ang mga tawo, mga soldado, mga kaksyon sang Russia dira sa Ukraine. Kaya na penetrate na gid Manila mo. Action firing line. Pero saludo ko sa presidente sang Ukraine mo. Waay siya nagpalagyo Action Hands mo. Ginahagad siya ni US President Joe Biden nga ipakuha ta kada, diri ka lang anay. Anong sabat niya? Hindi na. Diri lang ko, mapatay ko di upod sa akon sini nga mga soldado. Action firing line. 40 man ang panago niya pero ang pinaka-point naton dira, pinaka-logic naton nga wala siya nagpalagyo kag pabayaan pungsod niya. Pamilya niya siyempre gin-secure gid, no? Siya na lang nagaisanon bilin no? Pero at least ara siya tubtob nga kabay pa nga magtarong na ni kagway ni sang giyera kay apektado kita diri. Ginahimo padaan nga dahilan karon sa pagtaas sang krudo, petrolyo amo ning kinagamo sang Ukraine kag Russia. Action firing line. Now, si Presidente Rodrigo Duterte suno sa report mga kaksyon, preparado sang mga pasilidad or facilities mga kaksyon
kung may ara gid man sa mga spillover halin iya sa Ukraine nga mga taga-Asia, Asian region nga mga personalities or individual rather nga diri iya makapalagyo sa pungsod Pilipinas. Ini ang gin-confirm ni US Jose Manuel Romualdez nga US Embassy naton dito, no? Si Romualdez makaksyon nga may ara sang preparasyon si Duterte kung may ara gid man sa may pinalagyo nga diri sa aton nga pungsod magtupa. Action firing line. Kaya ginatumod nga mga lugar nga pwede pabutangan sang pasilidad amo ang sa may Zambales mga kaksyon sa Subic kag sa Clark, Pampanga. At dira gid man ang mga lugar nga posible sila alalabot abi kaya mo nang daungan damo. Action firing line. Mayo man na kay ang presidente nag-offer na para sa mga Asyano, no? Mga Asyano nga mapiktuhan nga diri magpalalagyo sa pungsod Pilipinas, mga kaksyon. Sige, ang iban nga balita dito sa National kay subong nga adlaw ginpalayag sang Department of Health nga ang mga eksperto nagainisteryahanay na sa posible nga pagpaidalom sang pila ka lugar sa pungsod Pilipinas sa alert level 0 sa malaabuton nga mga inadlaw matapos mga kaksyon nga ila nakit-an nga naganubo na gidman ang kaso ni COVID-19. Action firing line. Ang pinakaulihi sang March 1 Metro Manila kag ang 38 ka mga banwa o kon ka syudaran kag kabanwahanan o kon ka syudaran kag kaprobinsyahanan sang pungsod ginpaidalom sang alert level number 1. Now, nakit-an diri makaksyon sa mga eksperto nga sa sulod sang 6 ka adlaw naganubo ang kaso ni COVID-19 in short less than 1,000 a day ang record sang DOH mga kaksyon sa diin nagapabatsyag ka nagapakita nga naga-die down na gidman ang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Ang pag-check ko diri 70 to 80% na gidman nga bakunado ang Pilipinas. No, damo na gidman na bakunahan. In fact, may 63.99 million nga fully vaccinated na. Kag may ara pa sang first dose diri. Kag may 10.1 million na gani nga nakapa-booster, no? Diri sa aton sa pungsod Pilipinas, which is suno sa DOH bakaksyon, dako na inang abulig kon immunity ang paghahambalan for community. Action firing line. Ginpalayag man diri sa Department of Tourism nga on April makaksyon, posible man nga maga-reopen na ang tanan nga mga travel sa aton inbound travelers sa mga foreigners makaksyon kag pila ka mga tourist attractions diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Okay man, no? Okay na ni nga balita para sa ato, no? Kag 73,000 no? Masubra na ang mga nakaabot diri sa aton umpisa nagligad nga sa bulan sang ginhalong-halugan ta ang 157 ka mga visa-free countries mga kaksyon kag padayon pa ini nga nagasinulod sa sini nga mga tinion, no? So diri sa aton pungsod Pilipinas kadamo dan sa mga nami nga mga lugar di nga lagaw-lagawan gid man tuod mo diri sa aton damo sa mga foreigner nga gusto gid maglagaw sa aton sa pungsod Pilipinas kay may mga portion pa kita nga mga virgin pa i-action hands ang mga lugar. Action firing line. Kanami pablasang dunang manggad nato. Now, we don't know kung diri sa Bacolod ano na kita kapreparado. Kabalo ka ang Bacolod makaksyon, isa lang karon sa bug-os sa Pilipinas nga ang kaso sa matag adlaw nga tanan naganubo gid kung kisa may ara gani isa, kung kisa may ara sang 2, 3, 4. The same man sa province of Negros Occidental nga mga manubo na gidman katama ang kaso. Action firing line. Ti ina patimaan nga ay salamat gid sa Ginoo, no? Salamat gid sa Ginoo because ang aton sini pag-anto sa sulod na sang 2 ka tuig mga kaksyon. Ginabulubanta ko mga 2 na gid ka tuig subong nga adlaw, subong nga bulan sang Marso, no? Bulan sang Marso mga March 20 ato mo, di ka magsala.
Sang nag-umpisa gidyang umpisa nga may ara sang pinakauna nga nagpositibo sining COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. Madumduman ta bala no? Bisan kamo da nga nagapamati, madumduman nyo no? Ang natabo gibla nga pag-umpisa ni COVID-19 sa Pilipinas. Matyagan ko daw ginlikom kita kadulom. Mga kaaksyon nga daw wala pag-asa no? Action firing line. Pwerte to ya mo, no? Ti subong baw. Salamat sa Ginoo kay amo na ning sitwasyon ta. May mga indication na nga base magpaidalom na sa alert level 0. Suno iya sa DOH, Octa Research kag IETF National. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang aton man diring nagapamuno man kag nagapanguna man sa IETF, puwerte man ning trabaho ya during that time nga grabing igo ni pandemya sa aton. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Mayor, Vice, may gabi. Mayong gabi, Action Brian, mayong gabi dira sa aton paglamati. Aha. Sang nagligad sa nagumpisa sa COVID-19, halos kada gabi ga interview ko kay sa imo, Vice mo. Bangod nga to tatubla sa mga panahon nga daw kakululbaan gid sa sitwasyon ta kag nagasulay kita against COVID-19. Now, tonight, liwat nag-interview ko sa imo because nga suno sa national Octa, IETF, DOH, mga experts subong nag-istoryahan na yung paidalom sa alert level 0. Ang mga lugar like Bacolod, Abi nga napaidalom man subong sa alert level number 1. Ang pamangkot, Vice, preparado na kita nga magbalik-balik na gid sa normal nga sitwasyon sa Bacolod subong. Well, Action Brian, good news na for all of us. Aha. Ang preparation is already ready. In fact, Yes. isa na lang sa eskulahan ang nabilin mo. Ang medalya na lang ang aton quarantine facility nga nabilin. Aha. Kung functional na ning aton midway, inin sa alihis, Aha. kay ang may problema ito ng kitchen, ang tanan nga schools paano na naton iuli sa DepEd. Ahay. in Karami ba tiyan? preparation siya sa election. Correct. But hindi na a good news for all of us because 590,000 plus ng aton vaccinated sa Bacolod. Ba, damo man. Isa na sa siyang rason nga gapanaog. Tati ang aton cases subong isa, dua, Yes, correct. tatlo. Tama na gid kanubo. No kung ipapanaog sa gobyerno nasyonal, Aha. dako ini nga kuan no nga ano ni nga faktor nga makabalik kita sa slowly makarecover ang ekonomiya ta. Ato ang 5,000 ka nawadan obra base makabalik na to. Ba, correct gid. Ang presyo Action Brian Puerte Gani. nag-shoot up ang presyo sa mga balaklon. Aha. Pagsaka ganing oil may domino effect na. Saka na tanan. Ang transport sector nag-demand siyang Liti. increase sa pliti. Pero ang empleyado naman wala magsaka ang sweldo. Oh. Amo na budlay. Oo. So ang pagpasaka sa sweldo kinanlanon. Pero dapat tunan. Ang pagpasaka sa pliti kinanlanon. Pero dapat tunan. Yes. Tunan sa mga dasig. Action Brian. Aha. Hindi sa pagpalawigon. In fact, ang aton transport sector na may plan na ma-transport strike do tatlo gikadlaw lang mo. Gani man. Oo. So, ini I hope na ang aton national government mag-act swiftly. Kay every Tuesday, saka naman presyo. Aha. Ang kululbaan nga pagsaka dason nga semana gid Vice daw sobra gid 12 pesos kag 8 pesos niyo. Correct ba sila labot na 100 lang gasolina? Di kung ikaw driver, ano pagkabuhi mo siya? Ginbiyaan tas ang Kung COVID. i-pass on man na siyang driver sa pasahero, tin pasahero ang wamang saka sweldo ya. Ano, sa lingko Vice So ginbiyaan may ta. crisis nga matabo. Aha, Action Brian. Sa lingko Vice ginbiyaan tas ang COVID pero ginbuslan tas ang presyo sang gatong ano. Purti no. So,
swerte nga cases ni siya na aton nga agom subong action guy. Aha. So meaning subong sa alert level number 1 ang Bacolod atong 5 mil nga ginmono mo by so far way pagid man to totally nakabalik ang iban sa trabaho nila kay mga businesses pagid man nga nag close nga way pa naka-reopen guys no? Oo. Lagaw ka siya Laysano City damo pa sirado. Gusto na. Sulod ka siya Ayala damo pa sirado. Correct. May mga tenants. Kuan mo na bala ang employees to nila pila ka bilog to yan. May mga But ining good news ni Action Bray, danta ni si paghalong Yes, correct gina. Kaya hindi na masaligan gihapon although tag isa-isa lang na base makalapta naman siya liwat ano. So subong sa alert level number 1, ang ano ganing subong vice ang pinaka stricto lang naton subong amo na lang ning curfew no kag ang ano lang abi, ang iba ang mga utod abi nga face mask kag social distancing. Face mask ng face shield, wala na face mask na lang, social distancing, mass gathering na to, 60-80. So 60% sa aircon, 80 sa non-aircon. Diba ma-full capacity na ta, kung zero. But panumdumon Action Bray nga ang COVID ara gyapon. So danta na isa sa paghalong. Ang aton mention mo man kay datong vaccinated sa aton di mga sobra na 500,000. So far daw okay nag-advise ang aton nga mga ang aton nga mga inbound travelers why nagin man subong reklamo vice no kay halog nagin man katama no. Yes, if fully vaccinated kasi automatic ang approve ng ispas mo. And ang aton nga I think ang nag-amat-amat na gani damo ang flights naton. So ang ekonomiya tamat-amat na siya naka-recover Hoping Action Bray nga wala na siyang another virus pang masulod or not. Bay pa nga last na lang to si Omicron. May mga hotels pa ta device nga medyo close pa subong so far, pension houses abi. Wala na Action Bray, wala na taga-Baton. I think ang mga hotels sa sang positive cases, kaya wala naman positive mo. Why naman positive? I mean at least all I think can open na. In fact, mga hotels na gani fully booked naman gani no. Anyways, Vice, amo mala ng amon again Vice, amo na dire kita preparado na sa Bacolod, pero base may gusto kapag Vice panugyan liwat sa publiko, apisar nga ti amo ning situation ta, may ara ta ginapabot nga mga grand rally like buwas nga adlaw may grand rally di nga expectar thousands o Bacolod nons and Negrosano na mag-aabot dire kag iban pagid nga mga politicians Vice. Ang imo panugyan. Yes, Action Bray, I will be there tomorrow. Ikaw ang the first nga media nga ginpabalo ko nga I will support Lenny. Lenny. And I will be there tomorrow. Gadalagan sa Action Day lo kaya man niya pa madeklara na ni siguro mo. Di subong nga gabi gina-declare mo Vice diri una sa Action Radio Bacolod Lenny ikaw. How about Mayor Bing Lenardia? As of now, the other day yesterday to. Yesterday tong debate. Let's wait for him. So, Lane man si Mayor Vice? May idea ka? Lane man siya? No, wala pa. Why pa? Actually, kagapon may debate, why pa siya, di ba? Yes, correct. Kung si Presidente mo, Lane, sino naman niya ang Vice nga dapat suportahan mo, Vice? Sa Vice? Only that, I will go for Mayor Sara. Puro babae ba? Testingan pa, duwak babae. Yes, at least Bacolod no na. Ako na iya personal choice Action Bray. Yes. First time I think both of them are complementary with each other. Vice nga si Lene. Strong sa personality. Vice nga si Lene, kag nga si Sara gid. Aside from mention mo nga strong personality, capable sila. May iban ka pa nga nakitaan nga matawag naton do nakapabatsyag gid sa imo abi. Pwede buwas lang. Tanan sila ni may mga plans for our country. May mga programs, may mga promises. But sa ako ni personal is Lenny
is my choice. She's a lawyer and an economist. Correct. She's a practicing lawyer for 15 years. A professor of economics. So sa subong kay ari kita sa isa ka crisis. So she's more, for me, is more fitted. On the other hand, sa kay VP or kay Mayor Sara, may strong personality. Very effective na mayor. Ang performance is beyond question. So I think both of them are complementary with each other. Wow. Kaya medyo ka-soft niya kay BP Lemi. Di parisan mo siyang strong personality. May isog-isog. Tingan naman duwak babae. Gani, mano, girls power naman, be. And daw ka timely bala vice, no? Because nga ang problem sa mga isang kalibutan kag Pilipinas, economy. Because of pandemya and crisis ang petrolyo, kinanglan ta economist gro vice, no? Tsak man. Correct na siya. Kung hindi kita divisive, kita action drive. Dapat united. Kung balat, let's work together na magsulbar sa problema. Hindi kayo maglinaway, hindi kayo may butungay. Kay may krisis, kita damo ng kalabutsman, buligan tatanan. Although nga siyang akong personal choice, but whoever wins, dapat ugyunan ka na. Yes, correct na. Hindi namin aton politika sa aton nasyon. Mo ginan dapat nga kung sinoda nga pungko ti buligan ta lang basta subong. Di ka accept defeat, bulig ka. Correct na. Sige, congratulations sa imo Vice subong gabi nabatian una diri sa Action Radio Bacolod. Patuloy kayong breaking news ko gini plus report ko gini Vice. Si Vice Mayor Elcid Familiaran ginasuportahan si Leni Robredo and Vice President naman Inday Sara Duterte. Vice, again ang imo panubyan sa Bacolod noon ni Grosanon. Go ahead, Vice. O nautod si Vice? Balikan tabi si Vice B. Balikan tabi. Daligid lang kay ka breaking news kay ka plus report ning aton nga interview sa iya. Action firing line. Utod siya. Sige. Balikan tabi. Last year, 35. Yes. Siling ko, Vice, ang imo liwat panugyan sa Bacolod kag Negros Occidental, siling pandemya sa gihapon. Vice, go ahead. Well, ang news nga level 0 kita is good news, but i-remind ka publiko nga ang virus ara gyapon, ang COVID ara gyapon, so danta ina siya pag halong action drive. Sige. With that, Vice, salamat. May gabi, mabuhay ka, Vice. God bless. Yes. Action firing line. There you have it, mga ka-action. Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa nambal ko na sa inyo, Kayna, mga isa ka tuig nga halos every other night, gina-interview ko ni siya, kay grabe itong aton black hangawa gid sa COVID-19. Bisan sino naman siguro. Porting trabaho sa nga tao. Action firing line. Mas ano pa ni siya action hands, damo pa ni siya nahambal ikumpara kay Mayor Bing Linardia. Di kay siya ang ginassignan sang IETF mo. Ikaw da Vice, ang IETF, ikaw da uyat. Daw mo na abi. Si Mayor Bing, of course, overall, no? Si Mayor Bing nag-uyat tanan-tanan, IETF, EOC, City Health, kag iban pa dira nga gin kuha nila gin put up nila before nga mga grupo agod paano awayon ining si COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Leni siya kag Sara Duterte, no? Puwerte, puro babae, no? Damo gid man gahambal nga bitistingan ta naman puro babae, be. Kay sa istorya sang Pilipinas, do wala pa gid sang puro babae yang mga matag-as nga leader naton, no? So subong namo gambal nga bitistingan taman. Si Bongbong Marcos sa wayman question Isko Moreno wayman halos na tanan capable iya nga magpungko presidente pero tinsakto tumapili gid yam. Action firing line. Sige, no? Ang bantayan tabuas damo nagin man gambal laban-laban nagin man Leni man si kuan mo si Mayor Bing Linardia pero nami nga siya gid halin mismo nga mga bibig bla pareho kay Vice nga gin mention so Action firing line.
Pero sigurado na naiya nga ang Vice President nga suportahan ni Leonardia, si Sara Duterte man. Kurti man ni anong ning karisma sa mga Duterte action hands man? Imagine mo subongo naglanching gani Isko Sara na nga si Isko may ara niya sang Vice President kasi Willie Ong. Oh. Grabe man no. May ara man nga ila presidente si Lacson, Vice President nila Sara. Purti ganyan. Anyway, sige. Muna kalipili kita mo. Action firing line. Pagbalik naton karon dugay mga ka-action, check naton abi ang lakat sang base may mga increase man sa sweldo. Anong sitwasyon? Sang aton sini nga mga empleyado kay ti grabe na gid man ang pagtaas. Mo ning hambal kubla, hapos-hapos magpasaka sa presyo sang gatong. Overnight pwede nila pasakaan presyo. Pero kung magpapanaog ni sila daw ka budlay gid papanaogon. Imagine mo nagpasaka 5 ka pesos ha. Dason si mana pa bati-bati naton to daw 12 pesos gido. Oh, halin sa 8 tob 12 pesos. Kung magpapanaog gyud na sila may malana piso. Action firing line. Te kun ara na karon sa 80 ang litro sang gatong kada Martes panaogan niya kay piso. Oh, kung mas dimalas kapag deduction El Rey, 50 sentimos. Action firing line. Kung dimalason kapag 15 sentimos mo, amo na iya ka grabe ang basta gani way na kwan, way na sang poder ang gobyerno nga mag-uyat sining sahi sang negosyo nga ini. Way kagid mahimo ti private ni sila mo. Pag gusto sila iya. Action firing line. Las 7:39, balik ta kon dugaya. Dungagan ta sa aton sa nga pagpangalagad pero ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang Energy drink. Angat. manamiyaw kita sa aton nga utod Milili Oligo sa Bandi Cave, Yura Shigure Araman, Aileen Mijares, Araman si Bibiana Soperal Calanza Emesino. Si Nang Liboy, Lilibet Gutera, salamat gid. Teodoro Gaduyon, aksumbray, monitor ko topic mo kag kadlaw mo nga lahog-lahog. Sir Teodoro Gaduyan, sir, evening dira sa imo. Thank you, gid. Si Marlene Privano, good evening, aksumbray, watching lang kami, firing line Stay safe, salamat. Georgia Gargasiran, naga-monitor man. Ginagreet ni Oligo si Ma'am Vanessa Starmio, happy birthday. Kag ginagreet yaman si Doc Matt Mayo, Jinky Dayalag, Donwell Amar, kag Alex Montesa. Veronica Santillan Manukan, Elvera or Evelyn Barrera, Sangpunta Taytay. Colonel Gail, may gabi. Gary Amirila, hindi nagaangot sa Mansilingan. Abada na iya, sir. Sige. Pero lapos gapon sa Mansilingan. Oo. Lapos gapon sa Mansilingan siya. Nag-ubra guros bulay og na gurog ubras taytay da. Napadala na to ni Albe Materiales kay ina ay perti no. Joby Monares naga-monitor man. Ana Sinoro, Bibing Francisco, good evening, Sombray, monitor lang ko dia. Si Bibing ni sa Villa Estefania, salamat gid. Christine Minies Villalubos, Ana Sinoro, Tuto Tatan, Elizabeth Gabala, God bless man and more power. Emily Sarmiento, evening, Sombray, nagapamatigig kami di sa Pradahan, Pandanon, Silos, Murcia. Serafin Sarmiento ni Gali, salamat. Si Chevel Bambi Ramos Histosani, evening, Sombray, monitor lang ko diri sa La Carlota City. Pakitamyaw lang kay Carol Montoya kag sa Ramos family. Homa Lumina Araman, Athia Kim Iriman, Virgin Montero Gallardo Araman. Naga-monitor man si Hilda Alfaraz. Ginatamyaw lang si Ariel Alfaraz. Si Julie Militado Patrimonio, evening, Sombray. Thanks God at last natapos na gid man si COVID kabay pa.
held na gid ang kalibutan. Gani ginhugasan niyang kalibutan. Herminia Aliusa Gulani, San Pedro, Laguna. Jonah Pirater ka David, evening action Bri, monitor kami di Barangay Pandanon, DSB. Tamyaw ko lang da family ka David kag Pirater, nagapamati gid. Salamat may gabi dako gid nga pasalamat sa Ginoo kabay pamingin okay na ang tanan. Correct? Imbon Jo Campo, good evening action Bri, mas maayo man tani kon alert level 0 kay para magsanyog man ekonomiya ta. Melvin Peñafiel Araman, si Noim Dipon Araman sa Quezon City, Virgil Olpinda nagamonitor sa Sirin Homes, hindi gid kita maguntat sang pangamuyo sa aton mahal nga Dios ang Ginoong Hesukristo nga back to normal na kita. Amen. God bless to you, Action Bri. Salamat. Likewise. Vanessa Mayo watching live here at Tita's house here in the Rochester, Minnesota, USA. Happy birthday lang si Ma'am Advance. Jose Jerry Sivac, line Ali Negro ni line baliktad aming spelling, sorry. Lenny tayo guys. Nicanor Ticala Raman, Randy D. Imos sa City Height, Elvira Hilogo Nagalantaw man, Ray Flores Barriuga, Tuto Tatan. Action by dira kuya upod kay Vice Elcida. Lenny for President, Vice President Secret. Secret sa galing ba? Franklin Tilohio. Good evening, Sumbray. Good news gid sa taga Bacolod. Kaya nasa level 1 na. Pero diri sa naman sa New Zealand, ahay kadadlaw libo gid ang kaso. Ang Omicron variant damo pagidya diri wala nakapabaksin kag isa pa bisan may booster shot ka natapikan ka man Japon sang virus pareho sa akon. Naka-isolate ko 10 days. Kag salamat sa Dios okay naman ko subong sa Lunes balik work naman ko. Bao ti mayo gen. Stephen Magbanwa, good evening Sumbray, o makanta buwas kay Lenny. Heads kay Timprano pakubwas salamat. Doon mo na lang grupo yung nadalaya mo. Shane Anthony, araman naga-monitor. Jonalyn Ninial Di Crepito, salamat. Greet niya lang ko no tamyaw ko lang planter, sir. Michael Busil and family. Sige, balik ko dugay-dugay ha. Di ko maghalinda kay may lagko kita nga balita sa aton pagbalik. La City 45. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Good afternoon
everyone, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Sa aton sa nga mga mensahe sa cellphone naman kita na may gabi landa sa mga naga-monitor. Evening Action Bray, okay man kami konsisko kay hindi magdugang ang buto ni BBM. Kontra gila si BBM. Action Bray, la Castellana, tag 1K man lang gani hatag sang banwa. Sang ano naman? Oh. Good evening, Action Bray. Diri gani sa amon ang nagkalaguba gid nga balay. Tag 5,000 panghatag nila. Ang wala gid naguba tag 1,000. Ang kada taho sa inyo balay, halimbawa, halimbawa kung 3 kamo 3K man. Hindi lang paghambal kon diin nga lugar, Action Bray. Diri sa La Castellana, barangay. Okay, sige. Hindi kabalo ka kada 1 ka ulo sa tao na 1,000. So, kon 3 ka mo da, 3,000 da mo na abi.
Evening Action Bray, monitor lang kami di always sa program mo. Kami Bray diri sa Barangay Mansablay, may ngalan kami sa barangay para mahatagan kay nakapirma man kami. Nakaprint sang amon balay nga nahalitan ni Bagyong Udet. Kag sige nila lawag akon ngalan pero hindi Manila paghatag ang bulig. Kay hambal nila basta 4 piece hindi pwede mahatagan. Ang iban di sa amon maka pila na tagaan sige lang balik-balik pero damo man sa nahalitan di nga wala sang nabaton. Amo lang na Action Bray. Kabalokang 4 piece man nilabot yo sa Bagyong Udet. Action firing line. Maliman na ni Odette nga 4 piece ka, di ta kapagigoon sang bagyo, di ba? Ipanghatag nyo na, ay nano man ang mga guidelines inyo doon, di man na amuman. Sige, pwede lang maulo adjust action hands, medyo nagaburo siya, oh. Kabalo ko globe na mo. Sige, check na ba yung balita ng Action Marlon kay nagpananagtag man kay na ang provincial government. Ang balita ng Action Marlon dulong sa aton sang D3 Bayodog ang proteksyon sa kaugalingon. Action Mar, mayong gabi. Action maraming mayong gabi. Bali ang relief operation nga ginapatigayon sa provincial government nagdasaylo na sobray sa bayan sang Quinto Distrito. No? Sa ikaduwa nga distrito na sa Negros Occidental. Kay ang una nila sinamin himuan sang sining operation 6 district mo, no? So alos na panato na atalaptap na taran kag ang bilin na lamang ang sunod sang Kabankalan. Ang Kabankalan amon na lamang ang way makatuan ni Governor Rabong Lacson. Ay inabes action Bray ang Kabankalan may araman niya sa kasarang mo, no? Kapag hatag sang bulig sa mga naapektuhan, nakalitan sa bagyo sila sa Udet. Kaya Kabankalan, action Bray ang ginakadig sa mga ginakadako nga sudad na sa Negros Occidental kag ginapanuhan gani sobra nga himuon nga highway overnight city man. No? So amo na nga pero ginaklaro ni Gov Lacson Sombray nga kadtuan nga ginakauli pinakadlaw ang sunod sa Kabankalan para nga may ara isang kaugalingon nga relief operation ang provincial government. Napaina sa Banwasang Isabela muning yung kadtuan din ni Gov Lacson may ara sang 5 ka mga cluster barangays. No, kag may ara sang 5 man ka mga distribution areas. Alima, balik 3 lang sumrang kantuan dari ni Gov Lacson kay mati nabanan taraban yang kanabanan may mga barangay sumrang nga layo na gidman. Bukid na gidman mo sang sang Banwa. So bunday na kantuan ni Gov Lacson. Ang una yung kailangan kantuan, ang gym dara sa may Sirid Football Field na sa piyak sang Isabela Police Station kang taunhan lang sa munisipyo. Amo na ang Cultural Center Gymnasium. Damo ang sobray sa mga nagbaton sa mga 939 sa mga beneficiaryo. Wow. Oo. Ang ginhatag sila roofing material. May bugas sa sobray, no? Bugas. Relief goods. Ang ining saha sang saging. Ang ikaduha na distribution center, distribution area. Ang kantuan personal din ni Gov Lacson among kinungan covered court. Lapit pala sobray ang kinungan mo sa bahin sang municipal proper. 478 naman ang beneficiaryo ito nga nakabaton sa bulig. Ang ikaduha, sa unahan sa isang kilungan, amo ning barangay Kamslang. 280 ka mga beneficiaryo ang gintagaan. Ang duwa ka mga distribution area nga way na makatuan ni Gov Lacson na layo pero may team at sumbray nga ginpadala to para nga magpatigaan sa relief operation. Amo ning Kansalungon covered court. 462 ang nakabaton to. Kan ang ikalima, ikatuna covered court, 241 ang nakabaton ng mga beneficiaryo. So kung
tumahon ta 2,395 tanan ang mga nagbato ng sobray sang siling relief assistance. Ang mensahe ni Gov. Lacson, although kung basihan ang sobray, medyo lawig-lawig din man no. Kaya ang bagyo o December pa nag-igo, siya po lang sa Marso nagkasubong, o galit kay gina-explica man ang sobray ni Gov. Lacson sa mga nahalitan sa bagyo to sa Banwa Kaila. Na mas sakto ang halit sa 6 district ikumpara sa mga lugar sa 5 distrito. Amo to ang unang din sa provincial government anong lugar sa ika-6 na distrito Action Labray. Magluwas din may ara hindi relief goods. Hindi relief assistance ang ginhatag, kundi printer. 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 Kaya ato matungin ang sobrang presensya sa mga manunudlo mo sang Banwa sang Isabela, sa Bulutuan sa Isabela, mo rin sila nagbaton sang printer. Pag inek sobraya sang proyekto sang Provincial Local School Board. So ito layhon na lang ni Gov. Lacson, paghatag, pag-over, ang silang printer ni sa District 1 kag District 2 sang Banwa sang Isabela. Ang kabagusan sa roofing materials, 10.4 million pesos ang balor. Ang balor naman sang bugas, hindi parang tagin pa putos-putos, mga 600,000 aksomray. Sa pagkakasumasakin ka, mga 11 million pesos para. Ang balor na nahatag sang bulig, ina sa roofing palang kang sa bugas action na bray. Yan ang printer ni lamang Isabela ang ginatagan, kundi ang sabahin man sang Banwa sang Lacasilan at Sombray. District 1 kang District 2 sa Lacasilan na nakabaton man sang sining printer para nga pag-atin sila Sombray sa Ila City mga kulutuan. Aray Sombray ang nakalayan ni Governor Lacson ang Street. 10.4 ang roofing materials, 10.4 million, tapos mga 600,000 para sa rice for 2,600 plus beneficiaries. As I said in my speech, I leave it really to the wisdom of our school division superintendent, provincial school division superintendent, Madam Miss Maricel Sabaluca, kung what is best sa education program natin din sa province. Basta sa edukasyon is also very important. Ang kinamuna sa Sombray ni Gov. Lacson nga way mabalaan ang balor sang printer nga ipadagtag to. Ay way so far sang Olivia kasi ipabangkot tama na siya, anak kabulagan na sila no sang official sang DepEd Action na bray. Isabela, Action Bar, no? Isabela, kayo na, ang relief operation ka ako nagtag sa printer. Ang kala kasi yan, printer lang ito paragtag. Arib lang may galibog lang ulo ko kay team may nag-chat diri sa aton nga live nga biktima man sila sa bagyong Odette pero why sila ginhatagan na kay 4-piece member sila do anong sistema sa naman do why man ay group pa pulo 4-piece kon kwan ka kon naigo ka sang bagyo Action Bar. Ang nagakuha sang listahan ang sobrang nagakuha sang mga dapat buligan ang taga-Banwa man to. Gani man, no? Ang provincial government, dara na katagabati at sobrang sa listahan sa Banwa or syudad. Yes, on te probinsya yung hatag man na mo. Ang problema. Ang problema, ra ginatod sa barangay da kung sino nagapin ang lista na da kung nga ang dapat iwain nyo na lang na ginlista pa kaya hindi nyo magali pagtagaan kung nabalaan yung 4-piece na sila. Hindi na sobrang malikawan na mga isyo na. Ibang nga mga Banwa, ibang nga mga lugar, sobrang kalulutaw mo na mga isyo. Binalabudan pa politika. Ti dapat guro, ini mga manuglista sa barangay, ngayon ka mo guidelines gikan sa DSWD or sa province, abi nga mo nagapinhatag kung dinhalin ng ayuda, doon mo nabi. Pero ang ginatumo, the Action Bar, hindi niya province sa DSWD ni direct from the national office, Black Action Bar. Base lang yun, sobrang na sa akuan, relief assistance bro. Yan is sa national, maybe Action Bar ang ginatumod nila, hindi niya sa probinsya. Okay. So, amo nagbanwa sa Ritil, di ba? Itong isyo? Itong way man to pinanghatagan man, nagrarally na to sila gani. Ngaliman, no? Sige, so parang ang update na to na, si Gov. Lacson was na daw mapuli sa lugar yan ay.
Kaso sa San Carlos, kay dito siya sobrang masugata, mabiabia. Oo. Kay Vice President Leni Robredo. Pero daw si Madam Leni, duwari na dinis Bacolod, no? Kaya kulog na, istorya sa mga kasikahayan na, nangyari na gani. Bo perti man iya kay manirado gid pila ka mga street sa aton di buwas giling adlaw. Ara sabi sa sintrong iya nga binyo mo, no? Sa paglaom. Oo, magsobra ka, mga video ya sa Grand Rally, Grabe, no? Lain na ni. Oo, gin pumpak nila sobra kay para nga ang taga-dira, hindi na magdakadtos makulod eh. Gusto na. No? Kabankalan, Sagay, San Carlos, Binalbagan, Lakaluta, at amo ng paglaom na rin sa Bacolod. Ay, grabe. Sa Kabankalan, si Mayor da, sino nga nasuportahan niya ni Presidente? Ati, laki po ang sobra nasa 78. 78. Okay, duwait son madala. Sagay si Palay, Cadiz, tiyo mo na? Ang waay nagtagalambong? Oo, ang way pa super, nagapalayan sa suporta sa BBM sa Araya is Cadiz, Sagay, si Palay. Si Palay. Oo. Mabalaan tayo ni boss? 31 man lang ang banwa ka syudad. So tatlo lang. Tatlo lang. Ito ko nung ato sa BBM Sara mo. Fuerte. Fuerte na. Sige, bantayan tayo ni boss kung ano magkalanabo niya sa Bacolod kay ho. Medyo masambunot ni boss. Damo-damo guro magkalalanto na di. Sa Bacolod palang daan nga mga supporters di. Hindi mo na ni magwanta kay si Vice Mayor subong nagdeklara Leni siya. Si Mayor Bing dako mangyapon ang posibilidad nga Leni man niya kay daw ay magid kakibo pero daw mo amo gining habyog action bar mo. Amo na lang so barang kita hulat na confirmation na lang kay Mayor Bing. Oo. Confirmation na lang na ang hulaton ta buwan. Imagine mo kung awhagon ni karon ni Mayor Bing ang iya mga supporters di nga sobra man 100,000 ano kag magsinulod ni karon sa binyo da sa paglaom ba uperte man no. Gani. Sige. Kumara mo rin report gikan sa Kapitolyo Provincial ng Ka-Action na maron sa Duboya. Mga ka-action sa Linggaman sa Pinas, nabuton daw sa amon balik sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Bar, balita gikan Kapitolyo Provincial dulong sa aton sa D3 Bayo, dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Kaya mo na ang panagtaganay sang probinsya pero teman si Governor Jose Lacson way panahuman ang tagtaganay sang ayuda. Halos tanan nga banwa kag syudad sa sur nga bahin sang probinsya nga napiktuan sang bagyong Odette gin panagtagan gid. Action Firing Line. Amo nang Mayo no? Ang nagareklamo diri, pagintindi ko ni matyagan ko na ni mga ayuda ni halin sa national bla kag kun ano mga lista na daabi klaruhon. Dapat gin pamangkot anay. Member ka bla sang 4-piece. Paghambal nga huo. Dali gid lang ha. Kailan taon ta ding guidelines kung madalabla ka mo sa ayuda nga ini o kung hindi. Iban pagkakita la lista na yun pero pagpaintindi na ton sa akon nubo nga pagkahibalo sini kung member ka man sang 4-piece o kung hindi, dapat may ara ka gidya sa kaugalingon nga ayuda. Kaya ang 4-piece na intended to ya sa pag-eskwela sang kabataan kag sa mga personal nyo nga gamit puluyan nyo para for eskwela purposes ato ya. Tining ayuda ni Odette subong lang niya na tabo way niya labot to sa 4-piece mo na maning taga-barangay way makamugatululoon daman. Amo na yung bal ko nga dapat hindi ta pag-isulon ang eleksyon sang barangay. Dapat ma-eleksyon gid taya sa Disyembre. Kay peng islan ta na dang nagapululongko sa barangay nga duway makamoya mga utok sa obra nyo naman. Ano bang labot sa 4-piece sa bagyong Odette nga ang 4-piece given na nadaya dugay na naiya sa mga benepisyaryo? Timal-iman niya si Odette nga pagbagyo ya di wa mi siya kapili kung 4-piece sa kaun hindi. Alangan mahambal to karon si bagyo nga 4-piece member kay hindi ta kapagiguon da kay karon di ka matagaan ayuda. Ti karon hindi mo paglistahon bo araw na mga tao, araw-araw naman kamo. Human consideration na lang. Human consideration na lang kung ano gin man na sitwasyon da. Sagi man kamoya ka ulo intra sa pamulitika kag panghimanwa pang barangay nga di kamoya kabalo sang ubran nyo. Kasimple lang gid sila nga bagay. Pagkakita nyo gubaon na ng balay sang tao na rusdak na, hindi nyo pagpilista kay 4-piece member kuno din guidelines pakita mo dami ara kay pakita da sa idang mga tao. Way man guro? May ara guidelines ng DSWD da or ano da nga sitwasyon? Na ano man yung mga tao yaman? Do sobra-sobra naman ang inyo.
kuan kamo hiro-hiro kamo da nga di man kamo kabalo ay makamo namang-an sa trabaho nyo. Action firing line. Kung hindi kamo kabalo, abi pagpalahigad kamo. Paghalalin kamo da sa trabaho nyo, o pangguna kamo to kay way guidelines. Nos-nos kamo nga nos-nos ang gunahan to di kay ulo intra kamo da sa barangay nga ang ibang nga tao da nga affected sa bagyo di katilaw tungod sa pulupang lista nyo nga palagpatanay. Action firing line. Las 8:16 Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton pagbalik karon dugay dungagan ta aton sini balita kagisyo mga kaaksyon pero ginendorso naton sa inyo si Bobby Labrador Action Brian may balita man di sa Hinigaran nga may grand rally man di si VP Leni Buas sa Hinigaran. Mayo man siya mag-style para hindi iyawan ang mga tao bla kadto kundi nga mga lugar. Kativer Action Brian, good evening. Monitor man Mitoy Arquillo sa Barangay Araala, Carlota. Paul Spot III, Ray Flores Barriuga naga-monitor man. Rosalina Arellano Espadero, Alfredo Sapak Sumbray, pwede ko kaasang din pwede ka-park mga vehicles bus. Sige, iba pamangkot na be. Diding Alojamiento, Bobby Labrador, Action Bray, mayong gabi, diri sa Hinigaran ya, tag 1,000 panghatag nila, naisikan tranche pa sila. Ano ni SAP? Wala na lang nila gintingob hatag. Roberto Hirapusco Caraballo. Good evening, Sumbray. Tabiyaw ko lang si Attorney Dindo Ramos kag Vice Elcid Pamilyaran from Hutoda, Handumanan. Rochelle Fulgencio Susana, Vanessa Mayo Araman, thank you, Gid. Jonalyn Ninial, Dick Repito, Action Bray, Live, RR, Joy Karen Guzman, Trahe, Larger, Dekilia, naga-monitor. Jonalyn Ninial, okay na, basa ko na, ano? JN Aribalo, diri gani sa amon, iban may abroad, uutod sa gwa sang pungsod, wala ginlista, bisan damage may puluyan. Basta damage gani, dagaan gina, bosos na ano man. May bukas pa, mapurti maningap nga ngalan iyo ba? Good evening, Sombray, watching live from Barangay Singkang Airport. Tamyaw ko ng happy birthday sa tupad balay namon, Inday Rinalyn Barbie Biscaser, Kasiba. Okay. Jan sir na may gabi Sombray, kag sa tanan si Mayor Bing daw lini pagkada boxing Pacquiao siya gadala flag. Bay takabalo ko na nung ilang ka diskarte man da no. Las 8:19, balikan ta ka ba dugay-dugaya.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni din ang mga kuan inisyatibo nga mga dalan buwas nga adlaw ano. Pero antes pa naman maka-aksyon ang tanan gina-endorso ko gid sa inyo ang MyTC kag sa Brian Borden, Action Firing Line. pero tamyawan taray nga ton sini nga mga utod nga naga-monitor sa sini materiyon gamay gabilang kay Tita Ida Riosura. Salamat gid sa pag-monitor diri sa aton ano. Naga-monitor man si Joelyn de Monteverde mga kaksyon kag salamat gid sa pag-monitor man saya sining amay kag Iloy ano. Dira sa Banwa sang Murcia. Salamat gid sa pagtutok diri sa aton. Okay sige. Salamat gid no. Thank you gid sa pag-monitor dira sa Banwa sang Murcia mga kaksyon. Sige. Dito ding pangalan nila man daw na dula ang pangalan nila. Sige. Si Madam Evelyn kag Constantino de Monteverde. Salamat gid. Action Firing Line. Ga-monitor man sa aton sa mga gabi si Annie Lina. No? Naga-monitor, ginagreet niya lang ang Istanda and Istopido family na Balasca sang Binalbagan. Sige, salamat gidra sa inyo. Ano? Action Firing Line. And may gabi man, naga-monitor man sa Tuburan sa ang Alimon family. Salamat gida. No? Salamat. Last 8:34 na. Action Firing Line. Check talabing patrol, ibaloon talang ang patrol kung diin buwas ang sirado nga mga dalan, kag diin maglulusot ang iban kay maghambal kita paglaom sports complex mga kaksyon. Ang sentro gini siya mo, ang talan nga halos nga mga salakyan nga nagabiyahe halin sa Libertad pa dulong iya sa Bata. Galinabay from Bata to Libertad, dira na nagay linabay taran-taran mo sa likod diri kag sa tubang sang paglaom mo. Action Firing Line. Tidin ang mga options nga mga dalan buwas kag diin may mga parkingan balas ang salakyan ini. Amo nang check naton sa patrol. Action Firing Line. We have Action John Diaz. Action John, may gabi. Mayang gabi Action Bray, mayang gabi sa tatanan nga mga ka-action. Actually ang patrol live kita nag-report diri sa sa Paglaom Sports Complex diri sa Dalan Hernaes sunod man sa Bacolod Action Drive. Most likely ang Paglaom Sports Complex do hindi kid familiar ang kalabahan. Pero kung magsiling ka Action by Cyber Center do hapos do nila ma-identify ang lugar, no? Diri kita sa mga gabi live nag-report pinakit lang kitang ang katapo sa Bacolod Traffic Authority Office. Tamat-tamat nila na pang butang no sa kilid lang sa dalan palang temporarily
ang mga railings kay ang report gani is may temporary closure sang dalanon buwas nga adlaw. Ang report is it would start early in the morning pero hindi pa exact action Brian. Kung ano gid oras kay kun ang organizers according kay Police Lieutenant Sir Lacgaban ng Pamplon masugod sila sa pagbaton sang mga tumalambo mauna asang hapon. Pero according naman diri kay Sir Gabana, magdepende pa ina buwas kung ano gid oras magasugod ang road closure. So sirad-an nga dalan, dili lang gid sa pinakasugod sang Hernais Lacson. Hernais Lacson, buot silingon action Bray, ang area nga covered lang sa intersection point dira ang sirad-an. Pero kung gusto mo magliko ikaw sa intersection point, pwede ka gyapon action Bray kalusot. Buot silingon kung daling ka sa Libertad o suyo ng Hernais kadto ka sa gasolinahan, pwede kay ka right turn pa Lacson area. Kay bukas siya daya ang sa intersection point dampi. Kumbaga ang pinaka-entrada lang gid sa dalan amo nang sirad-an. Hernais Lacson, Hernais Araneta sa Piak, sarado man amo nagalapit sa may Negros Occidental High School. But silingon ang dalan Araneta bukas siya sa mga salakyan. Okay. Diri sa Piak Action Bray, sarado man ang area sang Lizares Araneta. Lizares Araneta das may Petron Dampi or diri lapit sa may Lupit Action Bray mo nang pinaka-landmark sarado man ang area. The same true sarado man diri sa may Lizares Lacson. Dira bala sa may tabok sang may bangga kadang kamaligyan mga computers no. Antes Action Bray magtabok sa intersection point pakadto sa area sang UNOR. Ang portion nga sakop sang Cyber Center sarado temporarily tomorrow. So ang exact I'm sorry, so dyan, ang bukas buwas Araneta lang gidya. Araneta, yes. Ang sa Lizares, Lacson, ag Ernais, close gidya. Close gid Action Bray. Okay. So pero kung ang salakyan halin diri sa may ang iladi roads nga gibutang is dito ka malibot sa may Barangay 39 nga dalan. Then maliko ka dira sa balay balasang isa ka business icon nga si Dampi Rodriguez. And then madiretso ka Action Bray sa intersection point sang dalan Lizares Lacson, right turn ka pakato Libertad. Amo nang imo nga ruta. So kung ang private nga salakyan hindi ka madakalusot sa Lacson. Kay bilog na Action Bray nga dalan ang apat linya sarado hindi nga half portion lang sa dalan. Bilog gid halin sa Lizares Lacson, Hernais Lacson sarado. Ti amo nang sentro gid alagyan gid sa tanan ng sadyan mo. Gani, so temporarily gina-advise sila as early nga diri divert sa area sa Araneta or iban diri labay sa may Libertad pakadto or diri sa may backup 6 nga ruta Action Bray sa rina wala sila sa tuyo diri sa may Cyber Center. Pero konti ko may plano sila magkadto diri ang advice gani isang taga BCPO ngita lugar nga pwede maparkingan nga layo diri sa area kay aliswas magdinabuso yawan sila gwa ang pasulod ang badri sa taga-kapulisan pwede post Action Bray. Ang problema ang kung pagpagwa ka na sa gabi kaya hindi nila diri mag-measure pa kung anong oras gid matapos ang activity especially diri sa may grand rally nga pati gayunon considering Action Bray nga subong gabi na pagwa silang information to dinaguso yung artista buwas no. Diri sa may pink rally nga ginatawag nila sa may Paglaom Sports Complex. Pilang gina-expectar ka spectators buwas Action dyan, how? Ang area Action Bray is 35,000 ang ma-accommodate. So real number ang gipagwa sang organizers according sa ila 35,000 more ang ilang gina-expect kay ang Gua Action Bray ang Lacson area pwede nga hindi ka sulod dito na lang kami apat to ka LCD or LED nga screen nga ginbutang apat to ka LED dira sa may area sang Lacson. So kung ikaw nga tumalanaw pwede guro nga di ka na lang magdala sa lakyan do wala gid parkingan Action dyan ang sa parkingan na guro para sa mga VIPs lang gid. Yes, kay actually wala sila Action Bray nagatag PP access pass sa salakyan. So, ang baga na isa taga BCPO, kung wala ka salakyan, isa dyan mangita ka sa layo, and then commute ka di kadto sa may area. Kay para ang imo salakyan, bisan pa nga may mga pulis, di sila nga i-assign. Actually, wala nila gina-identify kung pila kabilog ang pulis. Kaya ang baga rin sa BCPO, hindi ba nila gusto i-comparar bala? Kay ti damo tan rally mas mabal sila nga damo sa amo ning rally sa iban nga rally jutay sa madrid ka kapulisan is hindi nila is determine ang number of police force nga assign nila importante
miara gid police buwas. Actually si Police Colonel Tomas Martir sa ginang personal nga nagkadto sining hapon diri sa area and nag-inspect diri sa Action Bryce ang posible guro deployment nila nga imuon diri sa may Paglaom Sports Complex buwas nga adlaw. Dapat gid man ang security sini perti national figure niya mo, Vice President pa. Gani, and then damo man sila upod. Actually, ang iban Action Bryce ari na diri sa Bacolod. Early pa sila no, hindi abi kanila mon kaina kun ang naginabot mga light day mga siling kita advance party lang. Nagwa na tapos sila nagid mismo Action Bryce. Nga mga kandidato ang nagabot sinidring hapon. Ang information naton is of course si Vice President and Presidential Candidate Leni Robredo. Ari na diri sa Bacolod Action Bryce. Nagbisita sa actually diretso kaina wala gid ni Hoy Kagniyay iban mga police force nagkadto sa Home for the Aged sa Barangay Tangob. Nagdiretso to siya and then eventually dikto nakabalong kapulisan nga ari si Vice President Toledo. Dikto Action Bryce kag nagsugata na lang to sila no. Temprano pasla kay Tibwas sa do pila may 5 ka mga videos pa siya kadto agli before this paglaom ho. Yes, was early in the morning Action Bryce may ara sa nga na open sa media kag may ara close sa media nga mga events. Sa San Carlos, Sagay, then diretso by land Action Bryce travel ya buwas. I think no. Amo nang information nga nabato naton pero depende pa na buwas kung anong matabo gisinidrate. Basta ang gin-confirm nila San Carlos, Sagay, Kabangkalan, Himamaylan, Hinigaran, Binalbagan, La Carlota. Buwarte, magbaylan kasi na hindi mo matingob ng bilog ni Gross guro sa isa ka. May kon pag-abot mo to masimhot ka lang maglakat, imahambal ka pa na. Oo, pero ang estimate nila ma-open sila 1 PM diri sa rally. Hasta na next day mag-alas 5 nga pre-event. So baga puro na yung mga guests, mga artista, mga representative. Kaya ang information is mayara Doctors for Learning nga from Negros. Porti no. Kaya may makita yung mga opisyalis sa mga ospital, gari diri kaina sa may Paglaom Sports Complex. And then may mga youth man subong gani kita ako di sulod may naga-practice no do amo ni gitawag ni na cheerleaders for Lenny ay padri sa area subong gabi. Sige. Salamat Action John. Yes, Action Bryce, live report diri gyapon sa Gual sa Paglaom Sports Complex at tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Pinagaselekta sa tanan mga ka-action sa mga bahin sa Pinas. Laboton ka sa mobalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Puwerte nga preparation amo-amo man sila ni BBM man no? Amo-amo man nga mga pagpreparar mga kaksyon tilang taon tinibuas ang pinasahi lang sini sa nang balkona yari sila sa sulod sang Bacolod mismo no? So ang traffic sini mo ning balantayan tagid no? Halin launa nga kapagutok nimo temprano pagani sa magabi ang kay BBM niya ato tiya sa may reclamation area so do hindi napiktuhan masyado diri ang sulod sang Bacolod mga kaksyon. Action Firing Line. Sige, halong buwas sa mga manugkuot, damo kawatan buwas nga basi i-deploy man da sa Paglaom Sports Complex no. Halalong kamo kun way man lang kamo dalon importante da ang mga bag nyo ipambilin nyo na lang na ang mga wallet nyo secure nyo gina. Action Firing Line. Kay inyo ya support na rally pero kung makuutan kamo na buwas ang inyong personal nga gamit mahibi kamo. Action Firing Line. Ang lain pa to Action El Rey kung madala sa kuot lang ginhatag sang kuan blang. Action Firing Line. Ang ini nga bahin sa aton sa pagpangalaga dulong sa aton sang may gabilang kay Vilrico Naya, nagamonitor sa Singkang Airport. Salamat gid, God bless. Marlo Olvido Aquesa. May gabi Action Bright, Tamyaw Kulang, Hacienda Lugway. Araman si Kent Francisco. Let Lenny lead. Excited for tomorrow's event. Christian Roa, Thurs Vergara Sancho, Action Bright. Sa amon di barangaya, 4-piece ka man or partially damaged, totally damaged, kag wala damage, wala pili, natagaan gidya Action Brian. Naamo na da ya.
Milagros Asong, Action Bray, good evening. Watching live, Handumanan, God bless. Salamat. Bimboy Roy Yap, may gabi Action Bray. Ginatamyaw ko da sa Barangay 26, Garganera Family. Sila ni Mamang Susan kag Irene Utol Correcto Jong kag Sheena kag Honrado Pamilya kag Tayapad Family. Si Almira Lima Lazarte Araman, thank you, Gid. Diyan, nabasa ko na kaina, no? Si Vanessa Mayo, wow, tani makakadto ko dira sa paglaom ba? Makawatch kay Vice Lenny. Okay, siga. Balikan ta iban karon na, las 8:46. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyo kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado di tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy nga ginkamatay sang duha ka ginaligar miyembro sang NPA. Ana patay mo to si Virgilio Marco ka Bidam
Tamban, no, 23 anyos, kag si Benjack Yuhan Rueles, 25, no, na kilala na ginman. Suno diri sa NPA nga wala sang enkwentro nga nagluntad kundi ginsalakay lang sang army ining puloy-an nga ginatiniran sining mga nagkalamatay pinangdakop ining duwa kag ginpangtiro. Ina allegation sang NPA man ha. Action firing line. May nakapalagyo kag amo ni nakapanugid pero pilason man. Nakabato sila. So ano man in may enkwentro kun wala kay nakabato man gani may pilason man sa bahin sang army mga ka-action. Sige. Amo man ang palayag man sa NPA, di ta kapalawig yung oras ko kulabos na basta may statement sila nga wala sang enkwentro nga nagluntad. Action firing line. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa, mga ka-action. So may kumalambutan basa nga mensahe pabasanta. Ini sa Action Brian Morden nagpasalamat gid maglibati kita buwas sa wagapon nga istasyon kag oras mga ka-action. Sa din ka man nga bahin sang Pinas labuton ka sa amon siri balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Life Extension Vitamin D3. Ang mga pasyente